Ginpasiguro ni Mayor Ronnie Dadivas nga magahatag sang ayuda ang gobyerno sang syudad sa mga sektor nga ilabing apektado sang Modified Enhanced Community Quarantine ukon MECQ sa Rojas City. Sa exclusive interview sang Radyo Bandera Rojas, ginpahayag sang alkalde nga may mabaton nga family food packs ang mga sektor nga nauntat ang palangabuhianan sa idanom sang MECQ kapareho sa mga food cart vendors, mga nagatrabaho sa non-essential establishments, kasubong sang spa, salon, barbershops kag iban pa. Ginklaro sang alkalde nga wala ginapatay sang syudad ang palangabuhianan sang sini nga mga sektor apang kinahanglanon suno sa iya nga malimita ang hulag sang tawo agud mahagan-hagan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ginpanindugan man sini nga may nanginbalasihan ang desisyon sang Regional Interagency Task Force sa hinyo sang gobyerno sang syudad kapareho sa mga datos kung sa diin napagkit ang mataas nga average daily attack rate kag growth rate sang nasambit nga balatian. Yara naman suno sa iya sa critical level ang bed occupancy sa syudad kag ginakulang naman sang medical frontliners para sa mga nalatnan sang sini nga sakit. Gani nagakadapat lamang nga magdihon sang lihok ang gobyerno agud ini ang masolusyonan. Sa katapusan liwat nga nagapilar ang alkalde sang kooperasyon sa mga pumuluyo pinaagi sa pagsunod sa minimum health protocols. Bangod suno sa iya, hindi mangin marinalag unang kampanya kontra COVID-19 kun ang gobyerno lamang ang magahulag agud matap na ang ini nga balatian. Kung apektado sila sa aton MECQ, aton ina sila pagatagaan sang assistance. Okay. That's why nga subong adlaw asa sa ini nga mga masunod nga mga adlaw ginastudyohan naton ang mga sektor or mga negosyo nga apektado kay sila ang aton pagaunahon sang hatag sang ayuda nga kung sa diin makabulig PR sa ila sitwasyon. Balita nagikan diri sa probinsya sang Capiz. Ini si kabanderang Joshua Kenneth Anas, nagabandera sa matuod niya serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.